Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Bureau of Fire Protection nagpagwa sang listahan sa mga lugar sa Bacolod kung diin lang pwede makapalupok. Sa listahan yung ginrelease ng BFP subong nga adlaw, may 46 lang tanan ka mga areas sa 61 ka mga barangay sa Bacolod nga pwede makapalupok o kung ang ginatawag nga firecracker zones. Pila sa nadala sa listahan ang Mount People's Market para sa Barangay 10 kag 12, malapit sa likod sang CSIB sa Barangay 5, basketball court sa Barangay 5, Vendors Plaza, open space sa kilid sa Barangay Mandalagan, open space malapit sa Purok Pine Tree sa Bata, open space sa tubang sang Barangay Hall sang Banago, open space antes sang Brighton sa Mandalagan sa likod sang Montevista Barangay Hall, basketball court sa Gonzaga Extension, at tubang sang Barangay Hall sang Barangay 23, sa kilid sang Barangay Hall sang Barangay 19, kilid sang Dalan sa Barangay 27, Purok 3 Plaza sa Barangay 41, kilid sang Barangay Hall sang Villamonte, covered court sang Barangay 20 kag 26, abandoned lot sa Barangay 35, basketball court sa Barangay Alice, Purok Sigay covered court sa Singkang Airport, basketball court sa Mabini Street, Barangay 30, Task 2 Gym sa Takuling, Alangilan Basketball Court, at tubang sang Estefania Barangay Hall, Mansilingan Playground, kilid sang Jeep Terminal sa Barangay Granada, Kabugwason Basketball Court, atubang sang Barangay Hall sang Punta Taytay, kag atubang sang Barangay Hall sang Kabug kag atubang man sang Tangub Gym. May gin-designate nga mga areas para magpalupok agod nga makalikaw sa disgrasya.